Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, Pizza 2 na. Bulan sang Oktubre, tuig 2020. Uy, 84 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na naman. 91 diyas na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyong aton daydayon karon nga adlaw, Biyernes. Una sa tanan, nagaupod kita sa kalisod sang pagtaliwan sang anay gobernador sang probinsya sang Negros Occidental, Governor Alfredo Galicia Marañon Jr. Nagtaliwan siya sa Riverside Medical Center alas 11:38 kagabi, Oktubre 1. Nangalagad man ang mga Marañon, Joseph Marañon, Alfredo Marañon, nangalagad mga gobernador sa probinsya sang Negros Occidental. Ang pamilya nagapahibalo sa masubo nga kamatayon ni Governor Alfredo Marañon. Mangod sang komplikado kuno, associated with cardiac health. 85 anyos na siya. Kuntani sa bulan sa Disyembre. Birthday sa bulan sa Disyembre, mangin 85 anyos na kuntani siya. Nagtaliwan ini siya. So, ang pamilya nagapangabayged sang privacy durante sang ila nga kalisod sa pagtaliwan ni anay Gobernador Alfredo Marañon. So no, sa report, nagapangayo sila sang pagpangamuyo kag subong man ang pila ka mga donasyon katulad sang bulak ti gina-appreciate dira sa Carmelite Monastery. So dire sa Aksyon Radio, ang tanan nga katapo, kinaliwat ko, nagaupod kita sa kalisod sang pamilya Marañon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini.
Di alam mo ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Kung tani, may ara huding-huding nga sa 3 ka mga merkado buwas nga adlaw, magapatigayon sila rally, protesta, nga daw hindi sila konforme sa patigayonon nga swab testing sang siyudad sa Bacolod. Pero ang katapusan kag ulihing nga balita nga nagalin kay City Administrator Imang nga suno sa iya, preparado na. Kag daw maayo ang pagbaton sang mga bindor, positibo ang resulta sang education kag information campaign nila, labi na gid sa mga nagapamatok sa programa. Siling ni Administrator Imang kakulang lang sa nagkakaigo nga pagpaintindi, pagpaabot kung ano kaimportante sang swab testing. Tinagapaabot siya nga 100% suporta kag kooperasyon ang ihatag sa mga market vendor. Pati gayunon ini buwas nga adlaw Sabado, tubto base Domingo, gin-schedule ini nga programa sa Bacolod nagligad pa nga semana, pero may jutay nga kakulangan kag may ara jutay nga mga pagpamatok sa mga vendor nga marali sila hindi sila yung magpa-swab testing. Subong, da maayong information campaign daw magaupod na ang mga market vendor. Wala ka ni pirdihon, may dag-on ka lang nga aman. Dapat mabalaan mo ang estado sang imo sini ikaayong lawas. Kung ang tanan dira nga mga market vendor negatibo, ti kundi maayong pagsinalayo. Hindi lang maayo nga pagsinalayo sa mga kaupdanan nyo nga bindor, kundi sa tanan-tanan nga nagapangumpra adlaw-adlaw dira sa 3 ka mga merkado. Sa nasiling ko, wala kamo sinipierdihon. May dag-on lang kamo. Manami pamatian nga negatibo ang tanan nga mga bindor sa 3 kadalag ko nga merkado, Libertad, Jetra Market, kag o Burgos. Ang botsilingon, ang mga bumalakal wala man sa dapat katahapan. Kay pagwa sa resulta bi 100% negatibo, very good. Manami nga resulta, manami man sa inyong mga kaupdanan nga hindi kamo magsalig-salig bala.
nga ang tanan mabakod ang lawas, ang tanan wala matapikan sang among kagaw. So kung 100% maupod sini nga kampanya kag 100% mangin negatibo, maayo ini nga balita sa 3 ka merkado dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang panlaki. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga pangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Lasay 58. Special Amelioration Program. Bulig dire, bulig dito. Hulam dito, hulam dire. Trilyones ang utang sang pungsod Pilipinas. Diin bawion. May plano ang gobyerno 2021 pasakaan ang balayran sa buwis. Dire, gintunan bayo. Entrada si Senador Franklin Drilon. Suwestyon. Imbis nga patungan ta sang buwis, pantuson ta naman ang mga Pinoy bangod sa pagpangulam sa gobyerno, bawion sa buwis, ipatong sa tao, ano abi kon i-privatize ta ining mga operasyon sang pagkor, ining Philippine Charity Sweepstakes, mga assets sang gobyerno. Budlay, amak mo patungan ka saan di amak dalagko nga mga buwis naman. Bawion sa gobyerno ang ingasto ya. Paagi naman sa pumuluyo. Siling ni Dilon, kadamo sang mahimo ta. Kung i-privatize ta ining mga panahuran, makaganar kita 300 bilyones nga maibayad kita itabon sa utang naton. Hindi magwanta mo. Ang utang naton halin Enero, Tubtob, Agosto, nakahulam ang gobyerno sang 2.47 trilyones. Tiluyag sang gobyerno, bawion sa tao, pagi sa buwis. Ti malukdo naman kita. Bulig dire, bulig dito, abita daw maayo man. Ang ginahimo sang gobyerno, pitik sintas, pag 2021, bawion nila pagi sa pagpatong sa buwis. Usto ining suwestyon, kadamo sa ibaligya mga golf course nga niyo, ang gampang na mga milyonaryo, mga general. Wala man na, ibaligya, kang itabon sa utang, i-privatize ang mga panahuran para makaganar dako kamong itabon sa kautangan sang gobyerno, sang sa ipatong mo sa abaga sang pumuluyo. Ako ya 100% upod ako dire. Amak mo yung manghulam ka manghulam, pitik sintas, bawion mo sa buwis, pantuson mong tao, patungan mo sa dalagko nga taxes. Daw hindi man amo. Kung pwede man lang madisponihan, nga hindi, ibaligya ni mga pulos ka mga asset nga ni, bilyones ang presyo na among itabon sa utang nga ginhulam sa gobyerno para sining karon atake sang COVID-19. Ako ya 100% upod ako dira. Budlay man, sos. Pare usip nga, pagka 2021, patungan ka sa hindi maintindihan nga buwis. Bulig ka tuod sa tao, pero bawion naman, pagi sa buwis. So, ang mga asset ng lapulos, ipamaligya ta
kag among itabon sa kautangan sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Kampiyon pagitan niyo ang Sarsuela sa Kongreso. Galing oras na hindi magtugot. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Time la 7:07, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.